Mayong hapon, Negros. Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros, ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via sa Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sana naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari nang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Congressman Arnie Teves nagsiliga scripted lang ang tanan nga nagakatabo kag paluson sila nga mga biktima ni Governor Digamo. Litrato sa mga empleyado sa City Hall nga nagalantaw sa TV sa oras ng trabaho ginpadala sa kay Mayor Albi Benitez. Amay kag duha ka mga kabataan patay matapos mabunggong ilang motorsiklo sa naabirya nga truck. Missing nga mga salakyan sa Bacolod City ipabayaran sa mga empleyado. Kag si Good Vibes, iloy nga OFW gin surprise ang iya pamilya sa iya nga pagpaulit liwat sa Negros. Hinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, malapit sa tunga sa milyon ka pesos nga balor sa mga salakyan sang syudad nga ginaligar ginkawat ipabayran sa 5 ka mga empleyado. Ginahulat pa sa City Legal Office ang patag sang 5 ka mga empleyado nga nagaligar ginkawat ang mga salakyan sang syudad nga gin-assign sa ila. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ila madason nga iga-submit sa Commission on Audit ang explanation sang 5 ka mga empleyado antes posible mapasakahan sila sang kaso administratibo sandigman sa mando ni Mayor Albi Benitez. Gindugang iting nga mahimo pabayaran man sa mga empleyado ang mga salakyan kag motorsiklo nga nagabalor sa malapit tunga sa milyon ka pesos. Sa 45 ka mga missing nga salakyan sang syudad, may 20 na ang nakitan, kalabanan diri unserviceable na kag mga guba. Padayon pa nga ginallocate sang katapos ang General Services Office ang pila pa ka mga government vehicle nga kalabanan na assign sa Bacolod City Police Office. Para i-submit mo sa COA para ma-relieve ka sang responsibility. Po depende pa na sa COA kung batunon sa COA ang ila reason kung masimabal ang COA hindi bayran mo gini. Hindi margi kami sila na bayran gin nila unless na makita sa ano na may negligence. Hindi tayo maano na may suko sa kung may negligence amo lang na kay po depende pa na sa finding sa COA. Sa number 9, newly appointed nga chairperson sa nga Regional Peace and Order Council nga si Negros Occidental Governor Eugenio Selacson nagakaylo sa mga local officials kag councils nga suportahan ang peace advocacy sang pulis kag militar. Ang amo nga panawagan ginpalayag matapos ginconvene ng RPOC 6 para sa first quarter meeting sini sa Iloilo City. Ginpasalamatan ni Lacson si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Secretary Benjamin Abalos Jr. sa amo nga appointment. Nalakip sa panawagan sa suporta para sa peace advocacy sang AFP kag PNP ang pagpangagda sa mga kauturan nga yara sa konflikto sa gobyerno nga mag-reintegrate o kon magpanumbalik. Sunod sa kay Lacson, hindi lamang ang mga returnees ang mabuligan kundi pati man ang mga yadtong apektado sang konflikto. Nalakip sa gintalakay ang approval sang resolution nga naga-reorganize kag naga-expand sang membership sang RPOC, update sa insurgency kag peace and order situation, anti-illegal drugs campaign kag iban pagid nga peace and public safety concerns. Sa number 8, probinsya sang Iloilo ang may pinakamataas sa ginreport nga new dengue cases sa Western Visayas sa Morbidity Week 10. Sa datos ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit, may 53 ka mga new dengue cases ang na-report sa Morbidity Week 10 kag ang probinsya sang Iloilo ang may 21 ka mga new cases. Nagasunod naman ang Negros Occidental nga may 12 kag probinsya sang Capiz nga may 10 ka mga new dengue cases. Ang Bacolod City naman may 4 ka mga new cases. Sa bilog nga rehiyon, 1,174 ang dengue cases nga na-report, 9 ang napatay. Yara sa age group nga 1 to 10 years old ang kadamaan sa mga apektado sang dengue, ukon 50%. Sa piyak nga bahin, 12 naman ang bago nga kaso sang leptospirosis nga na-report sa rehiyon. Ang Bacolod City ang may 3 ka mga new leptospirosis cases, kag 2 naman sa Negros Occidental. Sa number 7,
PNP Internal Affairs Service imbestigahan ang illegal gambling operation sa Banwas ng Ilog kung sa diin isa ang napatay kag nabunan ang Chief of Police. Magapatigayon sa motopropyo investigation ng Internal Affairs Service ang Philippine National Police sa ginpatigayon nga anti-illegal gambling operation sang kapulisan sa Purok San Jose Villa, Barangay Dangkalan, Banwas ng Ilog, Sabado sang gabi. Isang napatay, samtang 4 ang pilason, lakip na si Ilog Municipal Chief of Police Captain Thursley Castillo. Matapos ginaligar, nagbato sa kapulisan ang mga nagahampang sang hantak. Suno kay Negros Occidental Police Provincial Office spokesperson, Police Captain Judicis Catalogo, nga ang independent investigation patigayunon agud o sisaon kung natuman ang police operational procedure sa pagpatigayon sang among nga operasyon. Damlag pa, nakabaton sang reklamong Ilog PNP nga madata ang panahor sa mga lugar. Gani nagpatigayon sang operation apang sa pag-abot sang kapulisan kag sa piyakman sang pagpakilala ni Police Captain Castillo, ila inigin pulihan sa pagbuno, rason sang pagbalo sang hepe paagi sa pagpaniro. Patay si Abonjo Ridoble, 35 anyos, matapos nga naigo sa dughan, samtang pilaso naman ang utod sini nga si John Mark kag si Samson Tagapan. Sa number 6, Manog Baligya sang Bulak arestado matapos matukiban nga may mga tanom nga marijuana. Arestadong 34 anyos nga si Kino Rubaton matapos maaktuhan sang kapulisan sa iya sining plantation sang ginaligar marijuana sa barangay Minuyan, Banwas sang Murcia. Suno sa PNP, sa nabukid nga bahin sa mga lugar, ginatanom ni Rubaton ang mga marijuana kaupod man sa iya mga ginabaligya nga bulak. 14 tanan katanom ang nakuha sang kapulisan, lakip ng isa ka sako nga ginapatian, may mga unod sang laya nga mga dahon sang marijuana. Na-detain karon si Rubaton sa Murcia PNP. Kag kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, 1.3 milyones pesos nga balor sang ginapetian shabu na-recover sa bypass operation sa Dumaguete City. Arestadong lalaki nga residente sa Quezon City matapos ini makuhaan sa masobra 1 milyon pesos nga balor sang illegal nga droga sa bypass operation sa Dumaguete City, Negros Oriental kahapon. Ang suspect amo si J.R. Umelan, 35 anyos. 3 kadalago nga plastic sachet kag 2 ka medium sachet sang suspected shabu ang nakuha kay Umelan. Ginabulubanta nagabalor ini sa 1.3 million pesos. Detain siya karon sa Dumaguete PNP kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 4, amay kag 2 ka mga anak patay sa makabunggo sa aberyado nga truck ang ila ginasakyan nga motorsiklo. Patay ang amay nga si Ben Benido de la Cruz kag iya 2 ka menor de edad nga anak matapos nga makabunggo sa nagaparking nga truck ang ila ginasakyan nga motorsiklo sa highway sa barangay Kabahog sa Cadiz City. Sa investigasyon sa kapulisan, nagadalagan gikan sa elementary school padulong norte nga bahin sang dalan ang motorsiklo nga ginasakyan sa mga biktima. Sang hinali na lang ini magrikta sa truck nga nagapondo sa kilid sang dalan. Aberyado ang mga truck suno sa pulis. Apang mayara man ini sang early warning device. Posible suno sa pulis nga nasilawan ang amay sa nasugata sining nga salakyan sa piyak nga lane. Gani wala niya makita ang truck nga nagaparking sa kilid sang dalan. Dead on arrival ang amay, samtang sa ospital naman ginbawian sang kabuhi ang iya 2 ka mga anak. Sa number 3, Administrator David Tadios Alba nagpahayag nga wala pa siya mag-resign sa Sugar Regulatory Administration sa karon. Ining iya nangin pahayag sa katapos ng local media kasunod sang pahayag sang pila ka mga tilimanan gikan sa industriya nga siyang nagsabit na sa iyang resignation, pero si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Concurrent Agriculture Secretary ang mag-aakto pa lamang angot diri. Sang Martes, ginpahayag ni Senador Risa Hontiveros nga may 3 ka sugar trader nga ginpili ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban nga mag-import sang 440,000 metric tons sang kalamay sa pungsod nga mahimo magganar sang bilyones pesos nga super profits ukon ginansya.
Sa isa ka press conference, ginsiling ni Hontiveros, mahimo nga masaksihan ang pagbalhag sang krimen nga makabig large-scale agricultural smuggling nga isa ka economic sabotage. Damlag pa si Hontiveros ang nag-file sang Senate resolution nga nagahinyo sa Blue Ribbon investigation angot sa pagsulod sang imported nga kalamay sa pungsod antes man nagwa ang valid sugar order. Gindugang sang senadora nga sa hindi klaro nga rason sa iya ginmando ni Panganiban ang pag-import sang 440,000 metric tons sang kalamay paagi sa tatlo ka trader, ang All Asian Countertrade, Sokdan Philippines Incorporated kag Edison Lee Marketing Corporation. Sang nagligad nga sinimana, may isa ka industrial user ang nagpadulong kay Panganiban kag naghinyo kung pwede ini maka-import sang kalamay gikan Thailand. Suno kay Hontiveros sa tatlo lamang ka importers pwede maka-negotiate ang amo nga industrial user. Nagpadulong ini sa All Asian kag ang gin-quote nga wholesale price 85 pesos per kilo. Mas mataas ini kung ikumparar sa 25 pesos per kilo nga kalamay halin sa Thailand. Pero nag-resign ka po sa SRA, sir? Wala pa. Wala pa. Sa number 2, picture sa mga empleyado sa Bacolod City Government Center nga nakuhaan nagalantaw sang TV sa oras ng trabaho ginpadala kay Mayor Albi Benitez. Las 3 ng hapon sa makuhaan sang litrato ang 5 tubtob sa 6 ka mga empleyado sang City Treasurer's Office Cash Division nga nagalantaw sang TV sa sulod sang opisina sa Bacolod City Government Center. Nakalabot ini sa igtalopangod ni Mayor Albi Benitez. Gani liwat siya nga nagpahanumdum sa mga empleyado sang syudad nga dapat magserbisyo sang tampad sa pumuluyo. May mga netizens nga nagakwestiyon kung nga may TV sa opisina kag nagsuggest nga kakason na lamang ang mga TV sa mga offices. Iban sa ila, luyag nga mapahalin sa trabaho ang mga kasubo nga empleyado. Pero suna kay City Administrator Pacifico Magari III, magaagi sa due process ang tanan. Magahulat man sila sang patag sa mga empleyado nga na-issuehan na sang notice to explain antes ang ginapaabot nga show cause order batok sa ila. Required na sila to give an explanation in 48 hours preferred na yun kasi illegal kung next step na which is show cause order. So ginapa-explain na nga na per due process. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Ang tanan scripted lang, kag kinahanglan pa nga magpatay sang tawo agud lang may mapasibangod sa iya. Ini ang pagkabig ni Congressman Arnie Teves sa dalagan sang investigasyon sa pagpatay kay Governor Ruel Digamo. Panawagan niya nga dapat usisaon ang tanan pati ng anggulo sang isabong. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa panibago nga video recording sa kampo ni Negros Oriental Congressman Arnie Teves, iya gina-question kung nga ang nagakatabo sa karon mangtudlo sa mga sospek kag mastermind kag isunod na lamang ang ebidensya sa normal nga dalagan sa investigasyon nga ebidensya anay antes ang sospek kag mastermind. May mensahe man si Teves sa kay President BBM, sa kay House Speaker Martin Romualdez kag DOJ Secretary Boying Remulla. Siling ni Teves, paano siya magsalig para sa ginapromisa sa iya ni Romualdez nga seguridad nga si Gov Digamo gani nga may madamo nga mga bodyguard kag nagapuyo malapit sa Army Detachment napatay sa gihapon. Hindi naman sa wala akong tiwala sa inyo. Pero Speaker, ito lang ang aking tanong. At ito rin ang aking tanong sa sarili ko at sa lahat. Paano nyo ako magagarantiya ng safety ko? Na unang-una, tinanggalan nyo ako ng baril. Hindi kayo ng gobyerno. Kung sino man dyan sa gobyerno. Tinanggalan ako ng bodyguard. Ngayon, gagarantihan nyo ako ng safety. Palagay natin, lagyan nyo ako ng ilang pulis ba o army. Ibabalik ko yung sinabi ko kanina. Ilang army, ilang pulis ang naka-assign kay Digamo. Sana siya ngayon, nakalibing. Hindi nga siya na-secure ng sandamakmak na army. Sabay sasabihan nyo ako, kaya nyo ako i-secure? Di ba? Panawagan niya, usisaon ang tanan nga anggulo, kag hindi ipilit kay ipasibangod sa iya ang krimen. Damlag pa, nagpagawa na siya nga daan sa pahayag nga may planong i-frame up sa sadto pa lamang sang bulan sang Enero, kag subong ang natabo, may ginpamatay anay, kag ang tanan, ginpasibangod sa iya. Suro sa iya, dapat manatawon ang anggulo sang isabong nga amo ang ugat sang tanan. Basi may luyag nga magnegosyo sang isabong kag nakita siya nga kakompetensya. Meron daw mga tao na gusto nilang masolo yung isabong, kaya kinakana nila ako. Matagal ko nang sinabi
wala na ako dyan. Kung gusto nyo magnegosyo ng isabong, magnegosyo kayo. Wala namang pumipigil sa inyo eh. Ewan ko lang kung papayag si President BBM. Mensahe niya sa mga kaupo niya sa Kongreso nga sa kadamo sa kongresista nga madamo sang absences nga asyagid ang gina-single out. Formal man siya kuno naglisensya para sa leave of absence pero wala man gid pahanugutan. Hindi niya man maintindihan kung nga ginapilit gid siya nga magkadto sa Kongreso nga pwede man lang siya maghatag sa pahayag kag paathag via Zoom. Para kay Teves, ang tanan scripted. Parehos lang sila ni Digamo nga mga biktima sa ginaluto nga istorya. Bossing, unti-unti na nakikita ng netizens at ng taong bayan yung script. Huwag nyo naman sana gawing sine ang totoong buhay. Nagsasakripisyo kayo ng tao para sa palabas nyo. Huwag naman gano'n mga boss. Diba? Ano kaya kung kayo nasa lugar ko? Kayo ginawang sacrificial lang. Meron nga akong naisip na kasama sa script yung pagpatay kay Digamo para lang madiin ako. Grabe naman. Huwag naman gano'n. Pag nalaman ni Presidente lahat ng pinagagawa nyo, malilintikan kayo sa kanya. Hindi ako maniniwala na gusto to ni Presidente. Marso 4, sa gipatay si Governor Digamo sa iyang balay sa Pamplona, Negros Oriental, kag 8 ka iban pa. Ang halos tanan nga sospek nga yara nakaroon sa kustodiya sa otoridad, nagatudlo sa iya bilang mastermind sa kaso. Kag sa Good Vibes, Iloy nga OFW nga 5 na katuig nga wala makapauli, ginsurpresa ang iya mga anak sa iya pagpauli. Aton saksihan ang ilaliwat nga pagkit-anay sa sini nga report. Sumugod nga nagluntad ang tensyon sa Hong Kong, tubtob na abtan sang pandemic, wala na nakapauli ang Iloy nga si Evelyn Alpon sang barangay Panakyaw sa Banwa sang Isabela. Gani sang nagligad nga bulan, iya ginsurpresa ang iya 3 ka mga kabataan. Istorya ni Evelyn, ginhambalan niya ang iya pamilya nga mapauli ang iya amiga kag may ginpadala siya para magtabo ang iya anak sa Bacolod Silay Airport. Gani sa makita siya ni Kyle nga iya ikaduha nga anak, wala mapunggan sang bata nga magtulo ang luha. Mixed emotion gid sir, ara ang basta lang sa ako lang na feeling niya sir nga pag-uli ko gusto ko sila mahakos, gusto ko sila makaupod, tapos kay galuto ko di siling gahambal sila permi sa akon nga malutuan mo man kami magpuli kaha amo gina sa pinsar ko sir, lutuan ko sila, asikasuhon ko sila. Gilayon silang nagpauli sa Isabela kag pag-abot sa ila Banwa. Gin kakibot man sa iya 2 pa ka mga anak ang iya pag-abot. Sa kahidlaw, wala mapungga ng paghilibion sa liwat nga paginupnanay sang pamilya. Ang ginahuna ko gud sir ang ano nila ay pag-eskwela. Anong hambal nila simo sa ara ka sa balay nyo? Nang obra namon kadlaw kaon tapos gambal man sila nga tani man di ka na lang magbalik no. Sige na explain ko man sa ila nga para ni sa inyo ginahimo namon ni papa mo Masobra na sa 20 ka tuig ginagatrabaho sa abroad si Evelyn sa handom nga mapatapos niya sa pag-eskwela ang 3 ka mga kabataan. Ang iya bana nagamaneho sang kaugalingon nila nga tricycle. Nakabalik na karon sa Hong Kong si Evelyn. Apang bisan sa malipot nga panahon, malipayon siya nga nakaupod liwat ang iya pamilya. Uli ko, ang needs ng kabataan mahatag kung simple lang ang kabuhi. Diba? Kung simplehon ta lang ang pangabuhi. So na-realize ko nga mas importante nga updanay kami. So hindi man siguro, hindi man subong or hindi man next year nga ma-for good ako, pero at least may ara na balasang ginatulok in the future nga mag-for good para nga ara ako sa tupad nila. Sa bulig sang social media, kag moderno nga teknolohiya, bisan paano nabuhin-buhinan ang kahidlaw kag sakripisyo ni Evelyn para sa pamilya. Tuyo niya nga makasupot pa sang kwarta antes tigayon nga magpauli, kag permanente na nga magtener sa probinsya, kaupod ang pamilya. Kagamoyad to napulo ka mga balita sa isa sang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.